Sa number 3, nagpabilin nga ASF free ang probinsya sa Negros Occidental. Nagkalamatay nga mga baboy ay tugas ang cholera. Inisulus kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placid Alemana nga nagsilinga ang mga gin-report nga nagkalamatay nga baboy hindi man lamang subong kundi sa nagligad pagid. Dugang pa niya, hindi lamang sa Ibi Magalona kundi mayara man sa pila ka mga lugar sa District 4. Ang heat index sa karon o kunang tuman nga kainiton ang nagapadala sa kondisyon sa mga kasapatan rason nga dinapanugyan sa probinsya sa mga racers kag nagapanag-iya sa kasapatan nga datapon ini sang maayo. Mas labing maayo pagid man kung mahatagan sila sang bakuna, hindi lamang cholera ang nagaapekto sa kasapatan, may aratay man. Si Governor Eugenio C. Lacson ang napagwa na sang abiso sa mga alkalde nga pabaskugo ng intra-provincial biosecurity. Dalakip na diri ang veterinary quarantine inspection sa mga boundary checkpoints kag ang pag-require sa mga trader o shipper sa pagkuha sa veterinary health certificates.